Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat mo yung agaraman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon iyang adlaw, Miyerkules na kita, Nobyembre 25, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan, mga naga-monitor na kag nagasunod karon nga agad diri sa aton sini nga pagpangalagad via on air kag ang iban nga nagaupod man via online. Mayong agagid kag welcome sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Ginabuksan ta naman officially karon nga morning ang aton sining chatroom dira sa may Facebook, no, may ara dira comment section nga pwede ninyo padalan sang mensahe amo man sa YouTube, mga naga-monitor bisan din ka man nga bahin sang kalibutan, ano man nga oras sa inyo ginahamtangan. Good day. Aksyon Hotline! Welcome to the show. Diri kita sa Miyerkules naton nga presentation, no? Hindi kita magkalipat, ha? 30 ka adlaw na gidlang ang nabilin kag bag-o naton sugalawon ang pagsunod sang Christmas Day celebration. Aksyon Hotline! Pasko na ang atmosphere, no? Pero ti pigado gyapon ga kuriit gihapon ang publiko. Aksyon Hotline! Ang feeling mo bala nga siling mo ginapabot mo kada bulan sa Disyembre ti amoning tiyempo nga kuntani medyo naga-ulo alibantar, medyo nga nagatulutawhay man ang aton sining nga pagpangabuhi, pero it so happened nga bangod sa pandemic sining COVID-19, subong number 1, why chance pa ang mga Christmas party celebration. Aksyon Hotline! Ang celebration araya, pero ang Christmas party, ang mga events kag ang pagtililipon, wala gihapon klaro nga manifestation o kung palagagikan sa National IATF kay tingin na bawalan ang mga gatherings. Aksyon Hotline! But speaking of gatherings, ambot hindi guro magwanta man sang task force magala monitor, no, kay bisan diri sa mga mall sa palibot sang Metro Bacolod ay kung maglibot kaya mayo lang ning iban kay way ginaalaw, no, ang mga kabataan kag may mga edad na since nga sila ang mga sensitive kag delikado bla risgo sa magkabataan kag may mga edad na ang pagpadulong sa mga mall, pero may mall nga nagaalaw makita mo pag kung anay ang iginakungkong sang iloy ang kabataan sa pagbakal, no, sa mga groceries, sa mga department stores, which is not good, no, hindi gidya maayo. Aksyon Hotline! Kay kung tugutan lang na sila nga inang mga kabataan, i-expose mo imo sa mga lugar nga portik damo man tawo, kapin pa nag-uso damo sumong ang mga sales nga ginapatigayon o promo sales sa mga mall, tidamo ginaya magkadto bisan nga medyo pulupuraot ang sitwasyon. Aksyon Hotline!
The last time nga na-interview naton ang tagpamuno sang DTI, according to Ma'am Rachel Nofable, nagligad to may ara man tugin tukod nga team nga mag-monitor no sa mga sales o kung na promo sale nga gina offer sa mga mall, pero tinakita naton naligad do kabudlay gid gaginutok kidiya. Action Hotline. Bisan sa downtown area, maglibot ka, puwerte kadamo sang tawo ang pilahay no sa mga balaligyaan ning medyo bulo barato bilang ma-incheck nga mga produkto, ara imo pilahay hindi amak mo. Action Hotline. Magambal ka gani ay nano ini ginadut-dutan man tuod sang security guard sa agtang ang mga nagasululod. Way man gani ginalantaw bangod sa nagapila kung ano yung body temperature mo. Importante nga natayaan ka sa agtang sang ila sining gadget. Action Hotline. Inang thermal scanner bala. Tapos way labot sina dobling ginauyatan ka security guard. Sawak niya alkohol. O ang sa tuong kamot ining pang-monitoring sa thermal scanner. Ang sa walang kamot gauyat man sang backtrack scanner. Ay grabe, siling ko budlay ka sitwasyon ka gwardyano. Action Hotline. Day off naton kahapon pero mga big time nga balita ang nagluluntad sa palibot sang Negros Occidental, amuman diri sa bahin sang Metro Bacolod. Action Hotline. Ang aksidente dito sa area sang Valladolid. Balikan ta karon anong latest nga investigation kag bala nano ang matabo sini no nano mga advice sang mga otoridad. May mga aksidente katulad sini actualing LTO ga kandak kina investigation kay masami ginahambalti ang natabuan sa aksidente abido accident prone area inamo do mo nang pila ka mga rason, pero actually, ang dalan niya dugay na no? Ara na nada, gintunan man na sa mga engineer nga nagpatukod sa madalanon. Tikon kay siya dumabasulan pagating highway, siya niya do ka budlay bla, do ka delikado. Ara na lang niya sa paghalong gura. Action Hotline. Pero istoryanta nagkaroon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. Nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan. Ari, okay, kundi ang ilog to, una na nga gin-approve sang Regional IATF ang suspension sa pag-travel sang mga locally stranded individual or arrival, pagbaton sang mga LSI sa ila lugar, lawig-lawig ganito ya, duwa ka simana. Action Hotline. Ang latest update, mayara pagid, dugang nga malugar diri sa Negros Occidental, nga ginaprubahan man sang RIATF nga isuspender o kung hindi anay pag-ialaw ang travel sa mga ilisay pauli sining mga lugar. Action Hotline. Anong tabuaw? Damo nag-spike na naman ang cases sining mga areas. O nga hindi pag-ialaw ang pag-travel, ang subo-subo sining kay kon na schedule ka na tani nga magpauli diri agod nga magupod sa imong pamilya sa importante nga mga okasyon katulad sang Christmas kag New Year, tikon matimingan sa lugar nga kadtuan mo, may ara iya sang agin papanaog nga mando kag ginaprubahan sang RIATF, di malas kag idi. Action Hotline. Basi kung amo ni matabo for the first time nga hindi kaya makapakig-upod sa imo pinalangga sa kabuhi sa pagselebrar sa Pasko kag bag-ong tuig. Action Hotline. Ano pagid? Kagabi sa interview sa Action Firing Line, ginpalayag sang spokesperson sa PDEA nga ang pagpadala sa mga sindikato sang illegal nga droga madugay na gali nga ginagamit ining mga courier provider. No, meaning ginahimo gali isang mga sindikato ni kumo istrikto, halimbawa seaport and airport. Kundi ugot da may mga scanner na subong, may mga canine dogs, no, nga nagamonitor da hindi sila dali magkasulod bisan ang mga roll-on-roll-off vessel ginamatamat tinguan subong nga maistrikto ay tikon ipaagi gali sa mga
courier provider ni makalusot iya. Action Hotline. Grabe no, may mga innovation ang sindikato. Pero tikundugay na nga na monitor ini sang taga-PDEA tag-iban pangain sa sang gobyerno ti ano matikangay mo unta. Action Hotline. Kay kon hindi naton ini mapauntat at least mapaganagan ng kuntani bla makon mo yung recover di sa Bacolod pilak milyon to ka pesos nga value sang illegal drugs. Action Hotline. Kung naglalaptatos komunidad nagamit sa mga adik naigop nila to damo naman mangin persona no nga biktima actually gina-consider ko niya mo nga bisan ang isa ka adik is also a victim of the consequence. Kaya nakuan sila, na biktima sila, nanamitan sa Shabu, pero ang iba hindi nagidusto, no? Kapinpagid, ang mga nagkaladakpan, may plea bargaining agreement na, way labot nga nagausar sang illegal nga druga, nagabaligya pa. Action Hotline. Ti daw hindi gid matapos ning problema sa illegal drugs kung amuning sitwasyon since nga ang Pangulo, si Presidente Rodrigo Duterte, duwa na lang katuig na bilin, wagtang na ni ang iya sining pang gobyerno. Actually, way na gani duwa katuig mo. Kaya ti, pagsunod sang 2021, tunga-tunga sang tuig ni politika na ni dayon, no? Tayadahay na dayon. Kita mong balita sa national to, may nagaguruwa na gani ang matabo sa 2022 eleksyon, tandem sang mga Duterte, amay kagbata, ay purti ya. Action Hotline. Ting eleksyon, hindi na naton mapabayan o kung hindi na iya mapaiway. Magluwas, abi, kung may desisyon, untaton anong eleksyon temporaryo, mangod sa epekto sa pandemic. Action Hotline. Pero ang preparasyon sa Commission on Elections, kung ang taon ta sige-sige, tilaban giniya nga may eleksyon pag-abot sang 2022. Action Hotline. So para mo nang pinagmadalag ko ang mga balita nga aton tutukan karon nga agad, diri sa aton sini nga pagpangalagad. I-check ta lang karon na. Basi nagkuha man ni Action Alvin ang taga Bureau of Fire Protection sa pinaka-latest nga investigation nila. No, grabe man mga balita. Kapon nagtingob man nga tiyempo nga day off na to, no? Action Hotline. Grabe mga balita, makon mo to sa dulid. Na disgrasya, kaluluoy, pobre man to, kapaninguha patuguro nga magkagwa man sa salakyan. After nga nagbungguanay, tinagkaipit, way kagwa. Di makon mo na imo nga na disgrasya ka na aksidente na nasunog pa. Action Hotline. Tiyan mo na, no? Ang mga talakayan tagkaron nga aga. By the way, may mga balantayan man kita within this weekend kay amuning schedule sa mga provider o kon mga food deliveries. Sa natalan na o gin-schedule sang sitting nga magpatigayon sang testing, no? Ining surveillance test nga tiyang target sini 28, 29, and 30. Tilantawon ta kay pila to kabilog yaman ang nagpartisipar, mga 1/8 sobra to guro 2,000 nagligan mo. Atong mga member balaw kon empleyado sang duha ka mga private companies. Nga the last time, tinagpatigayon sila sang surveillance test. Nag-provide sila sa mga testing kits. Ang iya sang city nga gin-provide amo ang mga doctors nga nagpatigayon sang swab testing. Tipila dito ang nag-positive kay kabalo ka kondamo ni perming ginakwaan sa surveillance test. Ang ginakulbaan ko liwat na naman nga pag-spike o pagtaas ang cases. Tinanong implikasyon kung may pagtaas naman sang record ang Bacolod daw. Ti ko na mo nang basihan sang taga-national IATF. Ti gina-expectar ta nga by December kunta ni may ara na sang ginatawag nga pag-downgrade sa aton sining community quarantine status. Tanan kita luyag na nga mag-downgrade mo. Kita mo pila ka mga manog-inom, gani ka pangayaw sa iban nga mga banwa kag syudad.
nga mag-inom-inom to, parang nga way to ya liquor ban. Action Hotline. Diri sa aton sa Bacolod pwede ka kabakal, no ilimnon, sa balay ka lang inom. Tipo iban nga mga negosyante, iban nga mga nagabaligya sang ilimnon, nga problema gidi eh. Now kay tido naghina gawang ila customer mo. Action Kapin Hotline. pagid kon ilimnan ang imo negosyo tibal dagid, di man na pwede nga marisgo kay imo nga tagu-taguon isulod sa baso, isulod sa tasa kag sa pitcher ang ilimnon ka mga customer mo. Action Hotline. Actually may makilala kita mga bar owners, galalain iya dos ta subong tipila na ho. Lawig-lawig ng renta nila sige patak, no? Ginasukot sila bisan ginagmay lang sang ginarintahan nila timakon mo ay kay mo income. Action Hotline. Amo nang pinagka mabudlay gid no sa sitwasyon kon hindi pa gihapon ma-downgrade ang status sa Bacolod City from MGCQ or from GCQ to MGCQ. Action Hotline. Damo-damo na nimo ang ialaw kung tani kung mag-MGCQ kita pero tikon sige kita pinasaway amo man gyapon ang aton sining kinahimo kulang kita disiplina siguraduhon ta lawig-lawig pani nga pag-antos. Action May Hotline. pagklaro gani among Department of Health daw kag ang World Health Organization kiting iban naga problema no parte sa sining nagluwa nga report nga ti may bakuna na para sa COVID. May mga pagklaro diri mga otoridad ta kay perti ni ka kuan subong mo. Perti ini ka delikadong mahatag kabla information nga may bulong ng COVID. Hasta subong wala pa niya. Wala pa yasang nadiskubrihan. Kag wala pa sang bulong para sa COVID-19. Action Hotline. Ayos, alang-alang sa Mayor Nico Yulo, i-check ta sa tani kay parang nga makuha ta kag si Engineero o Jovian Engineero sang DILG. Actually, initially may ara naman kita communication sa iya kahapon pero natabuan basi kun aga pa nag-Zoom meeting na naman bala. Kaya ang Zoom meeting ni nag-uso subong aga pa kung kaisa pwede na magka-meeting ang mga national officials tamo. Pwede na sila magka-meeting ang mga regional officials upod sa mga personnel nila sa magkatulad sini no nga sitwasyon. Kay ti internet lang, ara lang kamo bisan sa balay mo, work from home, tiya mo na ang isa sa mga ginahimo na lang subong, ti kahapos na lang lang. Action Hotline. Pero naon ko lang si Sir Ernie Pinida, Guro Action Eden Action Dorel, basi available na siya. Kay sining nga weekend na another set na naman sa surveillance test. Actually, may mga schedule pamantugan nga ang plano iya by next pagid. Kung hindi gid man sining isa today, kay ang mga transport organization, kundi na may meeting. Ang transport sector, daway gid ang mga dalagko ning nga mga transport organization, daway ito nagkapakigbahin sa meeting, kundi ang mga individual transport leaders lamang, no, mga opisyales nila. Ti ang grupo ni Ma'am Beth Catalbas, ni Jago, ni Jesse Ortega, daway bantoy may imbitaran sa meeting. Action Hotline. Kay mga local group lang sang transportation amutong naka-attend sa meeting. Ti kon may ara kun tani sang green light to kon approval o kon magkaya-partisipar sila, at least mayad, no? Mayad kun tani kon matingob balang isahanay lang. Kay kun amo ning utay-utay, base may tendency nga ang aton record parti sa COVID siling ko amat-amat, okay man ang amat-amat kay at least hindi pabag-o sa desisyon sa national, no, sang na ETF to downgrade sa aton sini nga quarantine status. Pero kung hindi ni matapos until December, that is another thing. Okay, now ma-post na lang ko for some commercial. Pagbalik, tabalikan ko ni sila tanan kay para hindi kita mag-alang-alang. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs.
This portion is brought to you by Sa New Coke Cashier 1.25. Masarap? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Philippine Standard Time, alas 8:28 na. Online sa hotline. Nawhingagawon ko lang si Mr. Robin Tampos, ang taga-pamuno sang LTO diri sa Bacolod City. Kay gusto naton i-plastar bala ni ang natabo nga aksidente sa area sa Valladolid. Now, isa sa mga gina-consider kag ginalantaw sa pulis, number one sa mga accident is ang ginatawag nga speed o kung kada sigon sang dalagan sang salakyan. Ti remember, nagligad lang may desisyon na ginpagwa nga ti hindi anay pag-implementar, suspended anay yung pag-implement sining gadget bala nga mag-monitor sa speed sang salakyan. And we have si Robin Tampos on the line. Si Robin, may ngaga. Hello. Yes, sir. May ngaga, sir. Hello, Action Art. Good morning. Aha. Salamat gid sa time siring ko, grabe man gin timing man sang ining desisyon nga temporary na nga pag-suspend bala sang atong gadget nga maga-monitor sa speed sang mga salakyan nga may nagluntad nga aksidente, but I'm not saying nga ti overspeeding tong mga salakyan nga na-involve sa Valladolid. Pero importante kita ni sir, no, kung may amo na ning kag napatuman na ini nga sa isang kasuguan. Actually, Action Art, no, nakabato naman kami sa memorandum party sa pag-implement ng isang road speed limiter. Okay. Actually, ang ini nga layi, no, nga gipasara pa ng isang 2016. Kag nagwa ini ang implementing rules and regulation sang 2018. Sa subong nag-start kami campaign sang last October, no? Party nag-information drive na kami kag nag-advise na sa mga tagiya sa mga salakyan nga dapat mag-install na sila sang road speed limiter nga gadget. Okay. Action Art, no, sa subong, no, kay nag-advise ang regional office nga dapat uniform ang pag-implementar sini nga layi. Gin-schedule lang amon mga motor vehicle inspector nga mag-conduct sang training, ma-undergone sang training. Okay. O sa TISDA kag sa mga accredited lang nga mga government agency ni, no, particularly sa DTI. Paano ni siya pag-implementar kag sino ang dapat ang mga installer nga accredited sa Department of Transportation kag Department of Trade and Industry. Yes, sir. Ang gadget na, no, ang road speed limiter na siya, isa na sa ka-gadget nga ginabutang sa salakyan. Okay. Once naka-program na yung maximum speed sa salakyan, automatic ni siya ma-alarm. Once na-drive ka, once ma-reach mo ni ang speed, ang prescribed na speed sa highway, i-program sa gadget, ma-alarm na siya. Once nag-exceed ka, masigil na siya alarm. Okay. Until nga i-reduce mo naman ang speed mo, kag madula na siya pag-alarm sa salakyan mo. At least makabulig, ma-remind sa driver, nag-overspeed ka na sa highway. Yes. Pero galing ang problema kung in terms of violation, bisan may gadget ka na nga mo ni, ara mangyapon ang, at the end of the day, ang desisyon, ara mangyapon sa driver kung sigihon niya ang pagpadalagan, although nga nag-alarm na ang speed nga ginbutang nga gadget. Yes, Action Art. Ini siya nga gadget, no, reminders ni siya sa driver na nag-overspeeding ka na. Okay. Kay masigi ni siya alarm once nag-exceed ka na sa prescribed nga speed. Kay basihan ta sa aton sa Republic Act 4136, dapat ang sa paggamit sa highway, dapat mga 80 kilometers per hour lang yung maximum speed mo. Then kung dra na siya i-program, dapat pag reach mo ang 80 kilometers ang speed mo, dapat ma-alarm mo na ang imong nga gadget. Okay. Para at least ma-alerto na yung driver na mag-overspeeding ka na. Then ang nakatabo subong kay ang iban nga mga particularly ini mga wing van sa subong kay tungod kay lagkos mga makina nila.
once magamit sa highway, Dasig yun na yan. overspeeding, Mhm. dasig magpadalagan. Amo na, isa na sila nga mga salakyan nga dapat takdan sa isang gadget. No? Okay. Ini mga minibus, mga buses, Aha. mga shuttle bus, no? Mga Okay. shuttle service. Ini sila nga mga salakyan, no? Nga dapat takdan siya. Kaya may mga exemption man ang iban nga mga salakyan nga hindi lang pagtakdan. I see. Pero sa in the case of Valladolid, no, subo-subo man ni kay may mga pangayaw po to na involved nag-travel lang. Sir, sa mga incident katulad sining LTO, kung kayo siya nagapadala ba sang personnel ninyo dito to investigate man, to conduct man sang parallel o kung inyo yung investigation, may mga personnel kita nagkanto sa Valladolid, sir? Actually, no, ang sa amon jurisdiction naman, dapat may mga personnel man ng LTO mag-coordinate sa Philippine National Police pag-conduct ng road crash investigation. Ang Valladolid, no, bali area na isang LTO Pontevedra, dapat may coordination man na no? Ang LTO, bali ang lead agency na daga-conduct ng investigation is the Philippine National Police. Okay. Then, ang LTO naman niya, ang function is to gather lang niya sa mga information. Ang cause ng aksidente sa road Okay. crash incident. Siguro, basi may mga personnel naman na kag-submit man na ang LTO sang report sa regional office, no? Party sina sang findings man sang PNP. Yes. Ang lain subong kido damo sa mga disgrasya nga mga aksidente nga nagaluluntad eh. Nowadays bala do basta may aksidente, may nagkapatay, may ara mga para nagligad to ang gintugas ang traffic man dira nga tulad tumbang salakyan o kung kargado nga tracking isang tubo nga tino na patay man to gani ang driver sang salakyan nga natumbahan niya blasling ko do amo ning problema pagid sa mga tracking services bala nga nagakarga katubo ni ko nagakarga pa kadto sa mga destinasyon nila. Yes, Action Art, no, sa subong no ang team sang law enforcement unit sang LTO Bacolod, no, coordinate man na sa Department of Public Works and Highways, no, pati sa anti-overloading campaign. Sa part namon sa Bacolod City District Office, ang amon subong gina action taken na gakanda kami subong sa mga seminars, no, road safety campaign. Last week nagtanda kami to sa Murcia, no, Murcia sa EB Magaluna kag same time sa Bago. Amo lang ni ang amon nga ma-participate no party sa mga seminars sa driver, reminders, no, mga forum sa mga transport group, pati sa at least road safety awareness muna sa mga drivers nila. Okay. By next week, next month siguro, gaulat kami sang invitation from City of Victorias na dito naman kami makandak sa mga seminars, no, mga transport forum, at least para mabalaan naman balakag kami makashare man sa mga inputs, no, pati sa mga laying ang ginapa-implementar subong sang gobyerno. Yes. Going back sa siling speed gadget ni saan ni posible gid sir ang final gid o kon ma-implement? Actually, Action Art, nag-submit na kami sa mga ngalan sa mga amon, mga personnel, no, nga mga sa training. Gahulat na lang kami advice, no, from the central office kung saan login siya. But sa subong, ang may ara lang subong yung naka-install na yung Balyacar Transit, kay ilaya kumpleto gina sila tanan, no, sa gadget, sa equipment, kay gina-required mo na sang LTFRB sa mga basis. Siguro by next month siguro hopefully basi may training naman nga ma-conduct ang regional office. I see. So tanan mga motor vehicle inspectors diri sa Region 6. Sige. On that note, sir, salamat gid sa time kag keep us posted kung nanogod man ang mga developments ni. Salamat gid Sir Robin kag good morning sa imo. Thank you very much, Action Art. Action Hotline. Now, ina mga pamaagi kung tani nga magkalikaw sa disgrasya o kung aksidente. Galing kay ini mga gadget
bisan instalan gunong salakyan mo kung ikaw yung klase driver, why disiplinas kau galingon mo bla? Kag ikaw mismo kas kasiro, why ko nagasiling kag nagatumod sa aksidente sa Valladolid? Kundi ang mga naga-involve sa aksidente, nga kung kaisa bangod sa overspeeding kag kargado man, overloading, tiyan mo na ang mga ginatunaan, sining ginatawag nga aksidente. Action Hotline. Tikabay pa, nga magaserbi ning eleksyon, no? Kung nag-travel kita, kag nagamaniho sang salakyan, kinanglan, safety o kon defensive driving gid. No mabudlay, di mo na mabalik ang isa ka sitwasyon, kapin pagid sa ginatawag nga aksidente. Lain is dulidya kay, way labot na aksidente na sila, nasunog pa. O, temakon mo na, sakit-sakit nga kamatayon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Radio Philippine Standard Time, alas 8:53 na. Oy, sa may mga entry diri nga ginapadala sa aton nga promo, sa Action Radio Bacolod,
preparar nyo dra, i-open ginang line nyo ha, kay mahang nagtag kita na short while, premyo aga pa, no, sa aton nga mga suki gid nga matag palamati, no, para consolation, temprano ini nga pamaskwa sa Action Radio Bacolod. Pero antes sinadyo, tayo lang anayng maiban nagkopila ka mga mensahe nga inyo ginapadala. Good morning kay Ma'am Vanessa Mayon, your wearing mask is to protect the risk of spreading the virus. Good evening sa Minnesota, USA. No, si Ma'am Vanessa. Gabi ito subong sa iya Guard Maravilla Cacnio. Ang budlay sa mga driver kawing van kag mga dalagko nga truck kay lapyo gid na sila labi na gid kon enter island. Correct na? Ang biyahe kay hindi sila kabiyahe kun adlaw labi na sa Manila bangod sang ginimpose sang LTO nga truck ban. Tila ban gid ang disgrasya kay tuyo na lapyo pa ang driver. Tuod ginamo. Dabong gid ko na sugilado man nga man driver nga problema sina. Ophelia Galero RC Novi Valencia Subaldo araman si JR Mainit Region o Junior Mary Ann Lipalam. Good morning, have a nice and God bless you all. Elizabeth Malangka Gamala, Jocelyn Arisivita Olak, kag Liberty Binitin Obaldo, araman si Jocelyn Liboon Dispuho, Amy Esmeralda Dolido, si Ray Pin, pagrit lang Lola Erlinda de la Cruz. Good morning, thank you for listening. Sa Binalbagan, si Jose Mungkal Turilia, araman Ariel Brillante sa Gramon the 4th, watching from Metro and Miga Manila, patami man sa ako nasawa, pamati subong Rosie Agramon, kag sa akong duha kabata nga si Shem kag Nicole. Salamat gid sa pagmonitor bisan ara ka sa Manila. Si Helen Montano, Nini Selva, mayong agaman dira. No? Kay paring Jerry Chupoy, magbanwa sa Macau, China, kag si Tita Elma Lusok Polidario. Gamonitor gini sila every morning. Engineer Raul Velasco, paring Basti Girhin, pare, mayong agadra, salamat sa pagmonitor. Diri nakita sa aton nga promo para gid sa inyo nga amon mga kakson. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Madayal kita sa ngaton sini isa sa mga nagpadala sa entry, hopefully makasabat karon nga aga. Agud mapremyuhan ta. Para mabalaan naton na ang mga kuaneho ang mga winner mangin winner naton karon nga aga, no? Baka nami isang kwansang Negros Press Club, no? Building subong Christmas na gid. Garing lang niya sa linya, hopefully nga makasabat siya, no? Parang aga pa ta maghatag premyo bilang pagpasalamat sa inyo sinipadayon nga pagsuporta. Uy, daw ay siya kasabat basikon na tulugan. Sige. Hatagan ta tsansa. Uy, wa siya nakasabat, no? Sorry. Isa na lang be, basikon makahingagaw pa, no? Kay kaluoy man karon nga hindi siya makabaton sang premyo, no? Kay ti para gini sa ila. Nagaring gyapon. Way gigasabat mayo. Basi kon ang cellphone na bilin, nagligad to may winner kita di ang banay ang ara sa bana ang iya sining cellphone Moto nga ang banay ang nagkasabat. Garing. Ang cellphone nyo kuanon gid dalon gid permi kag pag may manawag gani, bisan di nyo kilala mga number, kay ti siyempre, while na mabalaan, kung anong number sa Action Radio yung katawag. Sabto nyo gid, kung anong istasyon na pamatian nyo, simple lang, Action Radio Bacolod, mo na nasabat nyo, parang, uy, why? Silo kita sa line nga, nga, nagpadala sang entry, no? Parang,
matagan ta ligwa mga kuha naton. Bawari yung singit ako. Hello, good Good morning! Action Radio! Grabe ka. Natat siya. Hello? Action Radio? Good morning. Abaw. Morning. Happy gid siya ba? Be, sino ni? Ay, Lucky. Lucky? Lucky mo ni ngalan? Lucky? Si Jose Romualdo? Oo. Si Romaldo, lulo ko na. Arisa, oh. Ay, Sir, be. kadua lang, sir. Kaya di sa mayo kapatid. Ay, awer. Sadya gini, sadya ni. Jose, Jose. Lolo Jose. Nalawagan, tay. Ha? Ikaw nalawagan. Oh, kahay. Oh. Lo? Sila ko lang ang kurban sa bong. Ay! Ha? Hindi siya may kubati, gali? Si Prince Langga. At tapos, Luduran. si Boy, lipat si Lulo, ho? Sino? Si Prince Langga. Si Luduran. Sino? Tayo po. Okay, mayo pa si Lulo. Tayo po. Oo! Oh, Lo? Okay na. Okay na. Gamonitor na ba? Sabon ko lang ako, sir. Kanina pati mayo. Sige lang, isabta na lang da. Importante nga daog na si Lolo. Si Lolo, 88 years old. Sino ganing apo niya? Sino ganing alan mo ya? Si Jinilen Chavez, sir. Ha? Si Jinilen Chavez. Chavez, okay. Ang balalan na si Lolo, monitor gid siya permi. Ara ka mo sa araw, relocation site, Barangay Vista Alegre. Oo, sir. Hinailang kuan mo, yung mga monitor kay feedback. Ang balon mo si Lolo da, si Lolo, ang balon mo, nga, kuan siya, no, nagdaog siya, 500 pesos. Ay, salamat. Ikaw, bantay po. Ang balon mo siya, daog siya? Okay, Action Radio. Oh, salamat kid Lolo Jose. Lolo Jose. Congratulations, Lolo. Ang balon mo si Lolo, lato niya lang ang text ha, kag paano ya i-claim ang iya sininga price. Oo, sir. Ate, sige. Salamat. Salamat, Congratulations. sir. Ay, tayo po. Sige, salamat. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Ay, nagpilit pa siya. Action Hotline. Congratulations kay Lolo Jose. Dumduman ko na yun ng kantang si Lolo Jose. Nami nga kanta na. Congratulations dala kay Lolo Jose. Hindi na siya mahigali kabati, pero sa ulado niya, ginapanglawag yung tanan ng mga ngalan mo. Action Hotline. Ay, perte. So, congratulations sa inyo man nga may entering ginpadala diri. Bantayan nyo lang ang aton sining promo. Kag pagtawag sa inyo, amo na ganing ginambal ko, i-open gid ang cellphone. No? Kag ang cellphone, i-apid nyo gid sa inyo sining tupad o kung i-dalon nyo gid permi para nga pagtawag namon, magkasabat ka mo gilayon. Congratulations sa winner naton karon nga aga alas 9:03 Action Radio Philippines Standard Time. Online sa hotline. I-check ko lang kay sining nga weekend na ang pagpatigayon sa surveillance test sa mga food deliveries no kagabi by the way ang Bacolod City ang latest nga pagwa no nga record for Bacolod kon case ang COVID-19 ang Bacolod may 16 no kan new cases ti ang nagligad to duha ka company siling ni Executive Director City Ad ang sa Bacolod ding nga nagpatigayon man sila sang surveillance test. But joining us over the phone is Sir Ernie Pinida, Executive Assistant, ang tagpamuno nila sa sectoral concern. At the same time,
Extraction Team Head sa Bacolod, kag sa surveillance, isa man sa mga nagatrabaho. Sir Ernie, good morning. Hello, good morning man. Action Art. Kaga sa pamati siling nga programa, mayong agagid sa inyo nga tanan. Salamat gid sa time. No, sir, Saturday na o sino na nga weekend ang surveillance para sa food deliveries, no? Food deliveries. Kumusta anong latest nga preparasyon naton, sir? Ang mga drivers hindi sila ma-include ang transport sini nga weekend? Naka-meeting na kami po sa mga jeepney drivers, no? Ang resulta nga daw okay naman sila nang nag-cooperar man sila. Pero ang schedule sa sa paghiwat sining kabilang testing, amo na lang ato ang na-regular. Pero tungod kay may nauna kita nga mga food deliveries. So, ginapantyaman natin hindi magutok dito sa bro. Pero ang schedule is Saturday and Sunday. So, ginapalman namon nga kung batik gusto Manila nga ang mga drivers association nga sa ilang asosasyon, mauna na to sila pa surveillance test, pinigit sa group by group. No? Okay. Kaya ang hindi pwede nga isa-isa. Kundi nga ability, isa ka organisasyon, kinalan isa ka organisasyon bilog. Or else, basta pala ma-state sila. Kaya kung may magpositive sa ila, automatic, ang ilang upod, mangin direct contact na nila. Ang termin nila gina-istorya. So, maupod na ni quarantine sa ila. O kung iswab na dayon ang direct contact, kaya hulaton nga magwa ang iya result. Okay. Kasi magpositive man siya. So, saan ka namin sina Action Art? Kaya kung bilog sila kung sino magpositive, amo lang to yung kwaon. Okay. Oo, kaya amo lang to ang isolate. Okay. Pero kung hindi sila ululupot karon, madipit ang purpose, no? Hindi sila dungan, no? Kaya basi malatpan sunod pa saya, kasi basi malatnan pa saya, mang pagkatapos, di ba? Kung hindi sila dungan niya sunsilan. Amo na gani ang purpose, amo na gani ang metodo, ang surveillance testing, kundi full testing. Okay. Yung grupo ka mo, bilog ka mo, amo ang i-swap. Okay. So, niya kung may mag-positive, balik ka mo yan sa obra, ang nag-positive lang niya ang kwaon. Pero kung hindi butang balon sir, ni sa Sabado, why niya sigurado kung individual sila magkadto to, hindi sila kapa-undergo. Most probably, schedule naman na sila by next week pagid. Amo na nga kinanglan, amo na ang food delivery, pero kung may asosasyon, o ini nga ability sa buwas, sabi, may magpabalo sa ato, no? Kami yung grupo, magpaswab kami. Sige na welcome sila. Okay. Gayon pero ang naka priority amo ang mga food delivery, no? So, pila ni Sir Kabilog sa food deliveries sa meeting ninyo kung mga pila ka employees ini. Damo nga daan ang food deliveries Bacolod expect kita sa mga 400, no, nga magkadto. Okay. Kasi amo mga capacity lang sa aton nga mga swabbers. So 400, pwede man 400 pagka the next day. Wala kita inventaryo maayos ang mga food delivery nga na, kaya hindi man sila mga regular employee mo. Okay. Kaya sa Grab, Panda, kag Maxim, wala control kayo kalabanan kasi ilan nag-sideline lang mga okay. O kontraktual lang ba lang kung depende ang sweldo nila, depende sa kadamuon kag sa kalayuon sa nila nga ginadeliveran. So nang hindi natin matansya, luwas lang kung inidon din natin sa aton nga business permit and licensing office, tinayaguro makita agad. Kaya ato na, sige na inform sa aton BPLO sa ila, nga Sabado kag Domingo, may ara kita na surveillance testing nga kanda dira sa base center Action Art. Okay. So anyway, at least okay na iya. Bali 2 days ni siya, no? 28 kag 29 lang. Oo. Kaya nakita na nato naganubo na ang aton nga cases, pero sa kagabi gani ang nabaton ko nabaton ko pa lang 7 lang. 7? Positive nga i-extract namon sa buong adlaw. Okay. Kagabi na nga result. So, ewan ko pa malo, may mga changes pa man may mga paapas. But, amo na to, ng inofficial. So, meaning, naganubo ang cases, amo na
Pero, gulpi lang kung kita agasaka man, kaya hindi mo ma-detect nga ara sa close contact. Okay. Kundi nga may ara kung isa katuhaw lang, ara na kung isa sa ospital, tapos gina-intubate na, ang iban makapuan na lang. Ang amo na nga kinahanglan makandakit sa surveillance testing, especially sa mga grupo nga permi nagakontak sa madamo nga tawo, no? Okay. O kon ginakatapuan sa mga madamo nga tawo. Kaya hindi nimo mabalaan kundiin si virus. Hasta subong wala kauntat. That's why gani at isang gani ang World Health Organization gahampal nga ang risk sa virus sa COVID, it's either nga magtaas o kon magnubo. Pero hindi gid maghatag kumpiyansa nga wala siya, nga hindi pa sa gyapon buhi. That's why gani nga muna action act, no, ang aton nga Pasko basi drama siya pata. Sos, Muna Marisip. tungod kay buhi pa ang virus, no? Kaya mo na nga permi kasi kita panawagan dito sa kooperasyon sang tanan. Kaya ang inyong problema, hindi ini problema lang sang city government, hindi lang problema sang national government o kung bisan ang barangay nga pang gobyerno, hindi ini problema, kundi aton tanan. Amo na gani permi kay panawagan kami nga mag-unite ta, mag-ugyon, kag mag-cooperar sa pag-away dining COVID. Yes, sir. So in a way, sundo na mo niya. Salamat gid sa time mo gin share karon nga aga kag halong gid permission ni. Salamat gid good morning. Madamo man salamat Action Art kag mabuhay ka. Action Hotline. Ayos kay Philip Laurente, siling halindri sa Barangay Minuyan, no? Ara man si T.I. Erlinda Soriano, ga monitor upod kay si Bongbong happy birthday da, Bongbong Soriano. Happy birthday, no? A classmate Edwin Imbang, John Bilonio, Boy Jolingo, Prince Rujan Siriaco Araman ga monitor karon nga aga. Joey Tan kag Sir Rolani Dabi, no? Good morning dira sa taga Philippine Army nga naga-monitor karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan, responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw
sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala ng palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Alas 9:22 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. This time check. Ayos why nagkita galing time mo, so hindi ko malabutan ng mensahe pa sinsagid kay Tuto Richard Canteri, sang Bitline na taxi, tanan nga taga OTTG, Tuto Wilfredo Muniesda, o morning mana, may lang nga pag-monitor. Kay nung Roger, no, ini sa Andre Allen taxi ni sila. O salamat gid sa inyo sini nga pagtutok tanan nga mga taxi drivers nga naga-monitor. Pero antes ko magtakop, ginapay balot tagig kamo, mga ka-aksyon nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule himo sa quality food grade gelatin capsules kag ini aprobado sa FDA sa Amerika. Para tandaan lamang nga ini nga produkto di kalidad, safe kag epektibo. A natural product from the purest, fresh and rare varieties of mangosteen fruit nga si Dr. Alfred S. Villarico lamang ang may-ari diri sa bilog nga Asya. Kaya mangosteen nga prutas, mga aksyon, wala ginasimbugan sa kung ano-ano pang mga erba,
kay nagakaguba ang iya duna nga hil Aksyon Radio. Si Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.